hulog sa swimming pool. Samtang sa balita espesyal, aton pa dayon na istoryahan ang mga kinahanglan nga diskarte sa job searching subong nga pandemya. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karang adlaw Martes, Mayo 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone na nag-apekto gyapon sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas, kalakip ang Negros Occidental kag Bacolod City, ang mangin magalumon ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sa ITCZ. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na silangan naminhan na silangan ang mabatyaga naman sa isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay tubtob kasarangan ng pagdapya sang balud. Samtang ang taob, las 10:50 sa sininga aga, kag ang hunas, las 5:34 naman karon sa hapon. Ang adlaw na butlak, las 5:23 kainas ang aga, magatunod naman las 5:57 karon sa hapon. Ang temperatura, mabatyagan sa 26 degrees Celsius, tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension, Vitamin D. Sige, good morning daliwat. Dira sa aton nga mga nag-monitor sa Facebook, no? Ano nga akon, kondogal tiyog-tiyog lang niya, no? Sakay Russell Gomez, may aga, Martin Aliling. Sakay Noy Erwin Gonzalez, dira sa may Barangay Maaw. Alex Montesa, good morning dira sa imo. Ja M. Kapita, salamat gid. Maria Rivera Murayama, mayong aga Tito Boy kag Miss Dorel, monitor lang from Japan with love. Good morning na sa imo. Kay Homa Lumena, Bia Jonathan, greet naman si Tantan kag Scarlett nga nagaupod man monitor. Oy, sa mga cute na baby dira ni Bia Jonathan, good morning sa inyo. Dayna Magbato Malabago, kag kay Ruchel Evangelista. Philip Isulat, good morning man from Buen Retiro, Talisay. Stay safe man dira sa imo, no? Athia Kim Riman, tamyaw niya si Nang Shira. Si Manang niya Shira, ginatamyaw niya. Kay Diding Alohamiento, sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Kay Teresa Linahakayaw, good morning dira sa imo, Try. Kag ginagreet siya lang ang bata ni Ruchel Villanueva. Oy, classmate namon. Happy birthday, Gabriel, no? Happy birthday sa kay Gabriel Villanueva. Halin ini sa kay tita mo Teray Linaha Kayaw. Anong natabo ni sa ngakon nga dali lang. Okay, ara na siya. Migo natoy Nonoy Andan, good morning man dira sa imo kag dira sa ilan ni Kuana ni Johnny magopdanan mo dira. Good morning gid sa inyo, no? Kag sakay Remia Garcia watching subong sa may kay Ma'am Kelly Jelly, good morning dira sa Phoenix, Arizona. Kag sakay Ma'am Vanessa Mayo sa may Minnesota. Kag Doc Matthew Mayo, good morning man. John Alex Gayapa, tamyaw niya man ang Gayapa family sa Banwasang, Candoni. Si Enalyn Nasua Garcia, ginagreet siya lang ang gwapo niya nga bana nga si Terence Garcia. Yes, good morning. Perting bana ni plangga gid sa asawa, no? Sakay Doc Matthew Mayo, good morning man. Kagay migo naton Juan Bol Gallo, kay Ma'am Alma Alvarez Gallo. Good morning dira sa inyo sa Las Vegas, Nevada, no? Kag sa pamilya Pasyolan kuno kag Panyes ang Kalong-Kalong Airport, kag Magsungay. Good morning halin kay Alex Montesa. Dennis
Nuestro, good morning man sa imo. Kag of course, kay Dennis Richard Tibor Roma. Maayong agaman. Uy, si Kagawad Melchor Baroca Rombines, dira sa Barangay 1. Kagawad King Rombines, good morning dira sa imo sa Barangay 1 sa Banwasang Hinubaan, no? Aksyon Boy and Miss Doors, enjoying lang ko sa inyo kay ga-enjoy ko yasang life ko di. Ay, oo nga, amugin ma'am. Enjoy life to the fullest. Amugin na sa iya ma'am. No, positive bala permi kag enjoy life to the fullest gini si Mama Van ya, no? Maria Fe Morales Silairo, good morning. Jan Alex Gayapa. Sige, welcome, you're welcome. Sa kay Rosemary Kabugwason from Kubay. Ihada ko Carol Montoya, good morning mandara sa imo. Sa Quezon City, National Printing Office. Dugay-dugay sako naman ni sila. Kay manog eleksyon na, no? Muna ang National Printing Office ta medyo masako-sako na sila. Especially sa times ng eleksyon, no? Teresita Gasataya Talyon, good morning man. Sige. Standby na kita mga kaaksyon sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato ng panguna nga mga balita lokal, ginanunsyo ni Bacolod City Administrator M. ang dugang at 3,000 ka doses ang Sinovac vaccines nga mag-abot sa syudad sa Bacolod karon nga semana. Suno kay ang magluwas sa Sinovac, may mag-abot man nga 19,400 ka doses ang AstraZeneca vaccine sa Bacolod. Ining AstraZeneca vaccines ang kabahin sang 20 milyones ka doses ang baton sa Pilipinas gikan sa COVAX facility. Suno kay ang AstraZeneca vaccine nga mag-abot ang para sa second dose sa mga tao nga una nakabaton sang first dose sang bakuna. Sa Dabaluan, duha pa lamang ka brands ang COVID-19 vaccine ang nag-abot sa Bacolod kay ini ang Sinovac kag AstraZeneca vaccines. This week, may maabot kita 3,000. So that's good for another 1,500 ka taga Bacolod nga aton nga mabakunahan naman. What brand? Sinovac yapon. And may manug-abot na kita nga AstraZeneca para sa second dose. Ang kabahin sang pahayag ni City Administrator M. Gikan sa labi sang sinihan sa SM City Bacolod, ginsaylo sa Bacolod Emergency Operations Center ang venue ng vaccination kontra COVID-19 sa SMX Convention Center. Tinalikdan ng Sabado, Mayo 8 sang ginsuspend sa EOC ang mass vaccination sa SM Bacolod kay nagpatigayon sa assessment sa mga health protocol. Kahapon niya Lunes, nagbalik ang vaccination para sa mga nagparehistro online o kon sa barangay. Sa kay City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director M. padayon man ang vaccination sa may 4th floor sa Ayala Malls Capital Central nga nagumpisa nagligad niya Sabado. Dugang paniang ang vaccination sa Ayala ang para sa mga senior citizen kag may comorbidity nga miyembro sa Integrated Bar of the Philippines sa IBP, mga frontliners sa pila ka clinic sa syudad, Bureau of Fire Protection kag iban pa. Magapangatag naman sang face mask ang kapulisan sa sinuman nga unang madakpan nga wala nagasuksok sini ay isa sa pasunod sa Health Department para malikaw sa COVID-19. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahag ni Negros Occidental Police Provincial Office Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco nga ipaidalom naman sa investigasyon ang makapila na kabeses nagakadakpan sa otoridad. Suno kay Donasco, hindi dapat magkumpiyansa ang publiko bangod i-record sa otoridad ang mga ngalan sa mga madakpan kaginhimo nga violasyon agud masiguro nga hindi na masulit. Una dire sa public address ni Presidente Rodrigo Duterte sa naligid nga semana, ginmando sini ang pagdakop sa mga wala nagasuksok sang face mask sa pampubliko nga mga lugar.
Liwat ginbuksan ang pila ka mga pampublikong eskwelahan nga liwat himo nga quarantine facility sa syudad sang Bacolod. Ini nga mga classroom ang ginsira kasunod nga nagnubo sadto ang COVID-19 cases sa syudad kag karon kinahanglan nga liwat buksan bangod sa pagsaka sang kaso. Ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, lakip sa ginbuksan ang Handumanan National High School. Sa datos ni Bacolod Councilor Renesito Novero, ang chair sa Quarantine Center Action Team, ang ETCS-4, ang ginausar nga quarantine center para sa mga returning resident nga hindi positibo. 7 ka mga public school nga Lopez Hain Elementary School, Corazon Locsin Montelibon Elementary School, Handuman Elementary School kag National High School, Sumag National High School, Al Jaime Elementary School, kag Hervias National High School. Sunod pa sa konsehal, 4 ka mga hotel upon inn ang padanya ginausar bilang quarantine facility, lakip ng Circle Inn, East Square Inn, Avenue Suite, kag East Town. So far, we have opened at Dumana National High School, and then we are still having other schools sa standby if ever. Mag-una sila gin-open. Hindi, ara na nangadaan. Kaya ko na to, madamo na itong facilities gin-open eh. But because of the decrease in cases nato, nag-single digit kita, most of these facilities get temporarily closed. Kawagin sa pahayag ni Bacolod EOC, Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon. Samtang gipahayag naman ni City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director M.A. nga kitaon ang pagsakas ng COVID-19 cases sa syudad bangod gikan sa manubo ang kaso sadto nagsaka sa karon. Ini ang pahayag sa City ni Ang matapos sa gintag sang Octa Research Group nga area of concern ang Bacolod dakip man ang Cagayan de Oro kag Puerto Princesa. Sunod kay ang closely monitored ang mga COVID-19 cases sa syudad kag gina-analyze ang EOC kung di nagkakatabo ang transmission kag history sa mga kaso. Apang sunod kay ang sa tinikdan nga 3 kadlaw padayon nga nagadubo ang COVID-19 cases kag nagalaom nga magpadayon ini. Sunod sa kay ang nga madamo sa gyapon sa mga tao sa barangay nga wala nagasunod sa mga health protocol. 81 ka mga persona na bakunahan na sa ikaduwang dose ng Sinovac vaccine sa Barangay Zone 2 Covered Court, Ciudad San Talisay, Negros Occidental, kahapon yadlaw Mayo 10, 2021. Ini ang ginpahayag ni Talisay City Health Officer Dr. Joy Gladys Guanzon. Sunod kay Guanzon, ini nga mga persona ang una na bakunahan sa Abril 7 kag 8, 2021. Sa COVID-19 update sa City Health Office, las 8 sang aga Mayo 10, 2021, ang syudad sang Talisay ang may kabugusan nga 909 ka kumpirmado nga kaso, 710 ka recoveries, 108 ang aktibo, kag 31 ang nagkalamatay. 7 sa 27 ka mga barangay sa syudad ang nagapabilin nga hilway sa COVID-19. Ini ang mga barangay Zone 3, Zone 7, Zone 14, Zone 14A, Zone 14B, Bubog kag Katilingban. Pinakamadamong aktibo nga kaso ang barangay Zone 12A nga may 31, Zone 1 nga may 12 kag Zone 15 nga may 12. Nag-survey naman ang Philippine Statistics Research and Training Institute sa mga lokal nga mangunguma kahapon sang aga sa Sitio Medina, Barangay Rizal kag Barangay Prosperidad, Ciudad San Carlos. Iniagod makatipon sang datos sa sa sektor sa agrikultura para sa ila basic commodities, land usage nga mga kagastuhanan kag benepisyo umpisa tuig 2019. Ang datos sa mo ang gamiton bilang reference sa palabuton ng mga proyekto sa National Agricultural and Fisheries Modernization and Industrialization Plan. Suno kay Christy Samolde, ang Field Team Supervisor sa Western Visayas, sakop sa ilang matipon nga datos ang tuig 2019 nga wala pa sang pandemya. Dunga pa ni Samolde, ang survey ginpatigan sa duha ka lugar base man sa pangabay ni Farm Superintendent Prudencio Bayawas ang City Agriculture's Office bangod sa distansya sa syudad kag rural areas. Pagboto sa 2022 nga eleksyon, mahimo palawigon ang oras. Samtang pahayag ni Duterte sa isyu sa West Philippine Sea, ginakabig ni Carpio nga delikado. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition.
Good morning dira kay Evangeline Gradas Baterna. Tamyaw niya lang kay Nonoy Valentin Baterna Jr. sa good morning. No? Oy, si Charo Ben Danilio Court. Good morning dira. May ginapangayo ko ni kay Charo nga kwan. Ga painting sigli, sigli sa painting. Oy, Miss Charo, siling ko padali ko na. Nya mag-perfect kung nagid kag magnami, nagid padalaan ta ka. Bongga. Pero para sa ako Kung niya padalaan niya ka, syempre, padalaan niya, ma'am. correct. Oh. Pero para sa ako niya hindi man kabalo mag-drawing, atong drawing niya perfect na to para sa ako niya. No? Ilang taon ko bihaw? Drawing siya. Sige, sige. Pinky Daquan Blas, Pinky Terwell, good morning, no? Sa mga Daquan Blas daw, no, ganinang still life. Wala Tara, painting. siya aga-drawing niya. Aga-painting niya. Still life. Sa kay Leonilyn Lariosa, Jesselyn Andrada Tiangson sa Barangay Mansilingan, Rochelle Evangelista, happy birthday siya tiya kay Diding Mier. Oy, sa tiya dra ni Rochelle Evangelista. Diding Mier, happy birthday. Alma Prietos Francisco, watching from Manila. Sige, nakita mo? Sunod mo, follow mo? Yes, oo. Ati para sa ako niya, okay na ko na yan, di ba? Tiyang balak no, practice lang na ako, ma-perfect na ako no, huwag padalaya. Kasi sana mo na okay na kon. Okay na sa ako niya, no? Syempre. Belated happy Wala ka pa birthday. niya pili, Action Boy. Huwag ko na Ikaw pili. pa yan. Kaya hindi man ko balo mag-drawing mo. Syempre, hindi ka nakabalong drawing, pilian ka Napili pa. ka pa. Belated happy birthday gali kay Diding Mier ni. Tapos sigla yung birthdays ni. Alma Prietos Francisco. Si Tito mo, Rio. Tito Jen? Yes, Tito mo, Jen. Good morning, Tito Jen. Padala niya ako ng Bisaya nga manok. Ay nga, si Action Boy lang. Siguro English, siguro ipadala sa ako. English girl. Di siya nagambal mo padala sa Bisaya. Ano, Action Boy, padalaan taman ka Bisaya nga manok. Okay. Ay, hindi mo mabasa. Di ko ay pa di ko lang. Ay, pada si mo Di ya. na di pala na di sa ako niya ga good morning plus Action Bon, Action Dorel. Basig himo naguro. Ako himo pa. Ara humong, Hindi nakapunta na lang. Hindi nakapunta, be? Action Boy, padalaan taman ka, Bisaya nga man. Himo. Ara gala. Hindi ko pa din sulod sa ako, no? Gintay di lang si mo. Te, kung magpadala ka dyan, ng luto na. Ma-request ko pag yung luto. Sige, Parang sa pagpadalaman ni Ma'am Rona, Rihida Travas, ang pato. Pato. Di Ma'am kung buhi, doon lang halang. Lutoon yun. So, dapat luto na. Yan eh. Kalain. Sige, Sige, Michael John Season, good morning man. Kay Christine Menias Villalobos. Sakay greet lang ni Michael John Season ang batch 88 sa Sumag Elementary School. Dennis Abdon, Natoy Parar, Victorino Hison Jr. kag Sulpicio Garciano. Ma'am Cory Vedaha, good morning. Ari na nakita ko ng manok ko ang Bisaya. Antonio Cervantes, live sa Norwegian Joy Aruba through FB. Kuan gano'n ni cruise ship ni Norwegian Joy Aruba. Tiyan mo gid Action Boy eh. Eden Zapanta Kasuyon, watching live from Pinaginpinan, Cabancalan City. June Villarosa, shout out lang kay daday ko na sila niya. Edeline Sulit Dilar, watching always. Punta Taytay. Ginatamya niya ako na Miga. Angelica Cabillo kag Erica Cabillo. Sige. Amor Montano Alvarez. Gapang ang subo sa kay Lani sila ni Sammy Jimenez. Lani dira sa kwan? Lani dira gro sa kwan sa Pro Kalubay. Oo, sa ilan nila Rico bala. So ara tas lagaliga pangapi ni Amor gro Montano Alvarez. Sa di nga rin Kalubay gani. Sa Pinet sa Bago City. Sige. Cecil Estrella watching from Damam, Saudi Arabia. Okay. Good morning, Action Felix. Action Felix, good morning. Kagkay at ara na si Jomari, no? Ara na siya. Si Jomari. Ray Leal watching live sa Malitam, Batangas.
Si Migo ko Junar Batislaong daw ay nakukita diyaw. Quarantine siguro ay. Sa Bulacan saya. Sila ni Charito. Friendship man action ba? Yes. Kag si Charito kag nato Villarte dira sa US. Good morning man dira sa inyo. Si ang manghod ko ba si Tess Duran tamyawon ko ni siya kay mapuli siya kuno nimo. Tamyawon tanga daan kay para basi kanya ko dark chocolate. Dark Dark chocolate. chocolate. Tugo nga daan. Oo. Salamat gid Miss Tess sa dark chocolate. Gamay amon. So duwa na sila ni Joy Pineda madala kay duwan sila puli ni Joy. Ani duwa kay gali. Hello Miss Joy. Daw Sweet. si Joy Pineda bla ni daw amo ni isang supervisor nila to sa didto mo sa Saudi Arabia. Sa Saudi Arabia. Sa kuanis nila lipat to sa ila lugar to sa Saudi Arabia. Miles Martir, good morning man sa madugan sila puli. So duwa ka dark chocolate ang madala sa. Wala ka pagin man siya gali na dayon to ligat niya abi mo ari na de. Oh, ito ya. Wala tayo gali. Tripping to ya. Okay. Kay JR Pilahio, good morning man sa imo dira. So duwa sila tugunan mo. Si Inday Joy Pineda kag si Tess Duran. Si Tess Duran daw wala pa ni piho pero si Joy Pineda ya mabalaan niya na ya piho gina ya. Kalay, so wala piyo. Ano pa siya gali piyo? Wala pa na piho ya nga makadala dark chocolate. Basig dalon niya bala white chocolate Hindi ka na iya kay makuan kasi na mataas imo sugar. Chocolate man dalo. Kalain. Tiya mo gid sa kalubay gid Napakaisa niya. Okay. Regards ko na action boy, ang bal ni tito niya, Edwin. Yes, classmate ko, Edwin Escopel. Oo. Teka, kagi ka man na ito pangape? Wala pa. Wala pa. Sige lang, mapit lang ko da. Pagkalapihan, no? Pangapida mo na, may DK kapihan. Hindi pa ito makapihan. May kalantuan pa ito sa San Enrique. Sa ano to ganun sa San Enrique to? Kapihan. Ito bla sa Bangga, Mayor bla. Oo. Ito sa Bangga, Mayor bla. bla Wala pa to. nag-open, goro. Okay, pas na ka-open. Ano na. Renahan pa yung ayong. Open. Makatonta si Ma'am Christy kung saan siya ma-open. Sige, standby na sa mga balita national. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:31, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sa opisyal sang Commission on Elections nga mahimo palawigon sang 2-3 ka oras ang voting period para sa 2022 nga eleksyon tungod sa COVID-19 pandemic. Ginhimo ni Comelec Commissioner Antonio Co. Jr. ang anunsyo sa forum agud mapasiguro ang luwas, patas kag hilway nga 2022 nga eleksyon nga gin-host ini sa Ateneo School of Government. Inalantaw nga hindi makaigo ang 8 ka oras bangod mahimo nga malamutan ini sang napulo o kung tubtub 12 oras depende sa kapasidad sa mga manunudlo. Ang mga manunudlo amo ang nagaserbe nga Board of Election Inspectors sa panahon sang eleksyon.
Ginapabawi sa karon ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio ang ginakabig sini nga delikado nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte may kaangtanan sa issue sa West Philippine Sea. Suno kay Carpio mahimo makaapekto sa interes ng Pilipinas ang palayag sa presidente nga ang arbitral ruling nga nagapabor sa Pilipinas isa lamang kapanid sa papel nga inughaboy sa basurahan. Dugang pa ni Carpio nga dako ang epekto sini labi na kung gamiton sa ibang nga partido ang palayag sang presidente. Ginpahayag naman sang Department of Health nga gintugutan sang gobyerno nasyonal ang mga Pinoy nga nag-edad 17 tubtob 65 anyos pasaka nga magwa sa ilabalay para magparehistro sa National ID Program. Ang mga menor de edad ka mga tigulang ang inadirian nga mapadulong sa mga publikong lugar para malikawan ang paglaptas ng COVID-19 cases. Sa press briefing, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, makagwa lamang ang ini nga grupo para magparehistro kag wala na sang ibang pangarason. Tilikdan nga bulan sang ginlansar sang gobyerno ang online registration para sa National ID Program apang naka-eksperyensya sang technical issue sa proseso matapos nga 46,000 ka mga users ang nag-access sa website sang ini ang nagbukas. Ginpasiguro ni PNP Chief General Guillermo Eleazar nga handa ang Philippine National Police sa PNP nga mag-usar sang body camera sa police operations kaya nagaulat na lamang sa protocols nga imo na gud malikawan ang legal technicalities sa palabuton. Sulo kay Eleazar, 3,000 ka body camera na ang napanagtag sa 117 ka city police stations apang may dugang pa nga mag-aabot sa masobray sa kalibo nga municipal police stations. Nagligad nga Biyernes gininganyo ni Senator Grace Poe si Eleazar nga ilakip ang pag-usar sang body camera sa iya unang emisyon o commission orders sa pagpungko sini bilang PNP chief. Nanawagan man si Transportation Secretary Arthur Tugade sa tanan nga ahensya nga nakapaydalom sa department nga makig-angot nga maghimo sang employment opportunities para sa mga driver kag konduktor nga naduraan sa trabaho. Sa isa ka video message, ginpahanumdom ni Tugade ang nagligad ng instruction sa Department of Transportation, ilabi na sa road sector nga ginalakipan sang Land Transportation Office kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Suno kay Tugade, liwat sinigin panumdom sa LTFRB ang direktiba nga usisaon kung paano mabuligan ang mga konduktor nga naapektuhan ang palangabuyan bangod sang pandemya. Nag-file ang Department of Health kung DOH sang Emergency Use Authorization para sa Sinopharm. Unang ang ginmando ni Health Secretary Francisco Duque III sa ahensya nga magkuha sa EUA para sa COVID-19 vaccines ang Sinopharm sa tuyo nga hindi na mabalik ang durasyon sa China. Sinabaluan ginbakunahan si Presidente Rodrigo Duterte sang bakuna nga Sinopharm nagligad niya semana kag ginpakamalaot sa pag-usara sang bakuna nga wala sang EUA. Ang mga balita international, balita sa sports showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
Okay. Siling ni tito mo, Jenny, nya buhi nga manok ang dalon ko Aksyon Boy ka Aksyon Dorel. Okay. So, dalaan niya man kagali, kaya din nga alam mo Aksyon Dorel, oh. So, kung magdala sa manok nga buhi, duwa na isakon sa imo. Ang ako niyata ko sa imo. Ang ako niyata ko sa imo. Tapos? Ihawon mo. Ay, kalain Lutuon mo, kag ibalik mo sa ako ng party ko. Okay na? Sige, pwede lang kulangan sa tiil. Pwede kulangan tiil. Ang parte mo. Tiilong gito po. Tiil. May mo ko kaon ni Adidas. Ha? Adidas. Adidas. Hindi ko kadulot. Dumayo ha. Oo. Ay, makadto di siya. Guro eh. Kung makadto di siya tani Action Boy, may padala ta tani ano ba? Scallops. Pero mabayad ko yan. Sa scallops. Oo, okay namit na yung scallops. Scallops, hindi yan ng ano ganinang daw pa rin daw lagpad na ano ganina ng lipat ko sa ngalan. Basta Ang anong lagpad man. nga daw scallops, no siya pero hindi siya scallops. Daw scallops, hindi scallops. Scallopations. Nasa una, permi kami na mo. Mayara kami na sa una, permi. Nang ano bro, ano siya ganun. Ang do big. Budo big. Talakadors. Daw scallops, so nipis sa yab lang akuan. Nipis nga. Sa daw brown ang color Dahil yeah. man ang kayog yan, no? Ambot ang kayog. Kayog yan ay nang shellfish Gamay na yan. yung kayog yan. Oo, okay ka namin. Namin pala i-bake ang scallops Action Boy. Yes, correct. So, magpabakal ta kay Jenny. Tito Jenny. Tito mo Jenny. Kung magkanto din siya. Baklo na mo, Tito Jenny, ha? Correct. Kay i-bake ko ba ta sang cheese Action Boy. Gaan ta ka. Cheese and butter. Butter kag cheese. Okay. Oo, Sige, melted gaan mo ko ha. cheese. Oo, gaan ta ka. Mga 2 lang kabilog, okay naman. 2 kilos. Kadamo naman na. Dark chocolate ko na is the best selling ni Ma'am Van. Ang balidok mayo, dark chocolate ko no, kay namin na sa health. Kita mo gani si Dr. Bello, Bala Action Boy. Nang may ano gina siya gani, may isa ka ref nga puro chocolate. Okay. Sir Elry, basi lampirong ko no? Lampirong, correct. Lampirong, correct. Ay, very good. Amo na sang namin ko nga, no, lalain na sa lampirong. Thank you, Sir Elry, ha. Sige. Dalaan mo kami, sir? Biglain pa. Ann Villaviray, good morning man and have a blessed Tuesday. Silbeth Yap, Morning Action Radio. No? Evelyn Nipomuceno, stay safe man dala sa imo. Jan Rodel Madraso Montes, watching from Punta Taytay. Ginatama niya iaugangan Edita Dilar. Kasi bata nga si Kia Marie Montes. Lynn, Trespeces Pabianya. Alampirong, correct. Muna sa yes ma'am, Alampirong. So una, pero kaong kami na, nalipat ko eh. Rex Perez Nagalio, ang diwalain man, no? Ang diwal Angel Wings. Ano sa man? Daw mo na sa ng shellfish na ba sa dulid? Mary Grace Ignacio, good morning man. Yes, lampirong. So una, pero may kami na kaon kay may gadala na permi sa amon sang lampirong. Sang ulihi, nakatilaw naman ko sang nang nasiling mo bla? Scallops. Nami galing scallops siya. Galing kay mahal. Bro, ano yung siya nga scallops? Action Boy, hindi na siyang gina-export or na-import. Pero ba, pure white siya nga scallops. Ang ano na siya, ang paano ko explain si Human? Ano na siya, brown. Basta Tiyan mo ng lampirong. Amo lampirong na namin mo ya. Ay, so gat. Amo na. Lampirong na, anong brown, no? Lampirong na yan. Ipakita ko kay gin-order ko ni Sakon, yung friend. Hambal sa akong scallops. Oo. So, hambal Manila ko, no? Bisaya ang scallops. Ti lampirong. Ay, gali ka. Amo ng lampirong. Ay, lang pariyo lang tagali. Isa lang tagali inaano nga duwa. Di na to man. Mari ko na di mo. Sige lang pa dahil lang danay. Kaya mangita. Si Angie, gali sa Muscat, Oman isa. Ang Muscat is the capital of Oman. Okay. Muscat, ano ganun ng kudlit? Kama, Muscat, Oman. Amo na sa gali. Oh, man. Oh, man. So, sa ano pa bala mga kano, bala magambal. Oh, man. Asa ba kanon? Oh, man. Man na yan, man. Di kay man. Sorry. Man. Man. Dahil lang kita pangita ko. Basiya mo ni Balahaw, lampiro. Lampiro ko na yan. Mary Grace Ignacio from Hong Kong. Amo niya kung gin-cook Be? sa last. 1,000 gin-cook sa last. Amo na kuha ni siya. Scallops kini siya. Tud ka? Scallops ni siya. Ang lampirong na nipis-nipis ang yan na unod eh. Scallops yun siya. Muna kung ginatagaan lang ta, dinuga ko.
mahal ablang scallops kuno tudto sa Amerika. Ari siya sang wala pa naluto. Be. Ako ang scallops kina siya. Scallops Oo, siya. scallops Alay, siya. hindi lang piro. Galing kay may mga scallops guro nga pang export Amo gid na bala. ba nila nga Bisaya ni kuno nga scallops? Ang maganda pang export gid pero scallops na siya. Oo, kang pang-export action boy kita mo nang duga firm gid yang bilog ya, di ba? Dugla siya may galap-talap nga something. Ang lampirong daw buto na muna siya. Basta nipis na sayang yakwan. Sige. Anay ka lampirong kuno sa Bisaya, scallops sa English. But lang kung naman basta lain daw lain gid pagtanaw ko sa lampirong yung scallops mo. Oo, lain gid. Lampingasan niya. Lain man na siyang lampingasan, niya muna sila sa ng tao blang may pa kon nahuya ka sa makahuluya ka. Okay. Maya amo na gali. Ya, abi ko ya pareho na sila. Walang oso herbs. Si walang oso herbs. Walang oso herbs. Good morning. Andre Ashiwayne Samiliano. Okay? Sige. Standby na kita sa atong dugang mga balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:44. Kag sa Retalier, Balita International, naglabot sa siyam kamatao ang ginalakipan sa mga kabataan kag babainhan na nagkalamatay matapos ang paglansar sa airstrike sa Israel batok sa mga militante sa Gaza Strip. Suno sa Hamas-run Palestinian Health Ministry sa Gaza, nga magluwas pa sa mga nagkalamatay, madamo pa ang pilason. Madamo naman ang nag-evacuate sa Jerusalem matapos ang pag-uwang sang sirena o siren bangod sa paglansar sang rocket. Ginpasiguro naman sang Hamas rule sa Gaza nga sila magatimalos bangod madamo nga Palestinian ang napilasan. Ginpabugal man sa Israel nga napatay nilang 3 ka Hamas militants sa ginpatigayon nila nga rocket launch. Balita sa patag sa pagnegosyo, magapatuman naman sa panibago nga pagtaas sa presyo sang gatong ang mga kompanya sang langis karon nga adlaw Martes, Mayo 11. Sa abiso sang gipagawa sang Shell, Clean Fuel, Petrogas kag Sea Oil sa Metro Manila, 75 sentimos kada litro nga pagtaas sa presyo sang gasolina, samtang 70 sentimos naman sa kada litro sa diesel. Magluwas sa presyo sang krudo kag gasolina, may ginapabot mga pagtaas sa presyo sang kerosene gas nga ginabulubanta maglambot sa 70 sentimos kada litro. Sa aton nga foreign currency exchange rate, a US dollar 47 pesos kag 86 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 8 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 16 sentimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, nagpasiguro si Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo nga yara siya sa mga nga kahintangan matapos ang pagkahulog sa swimming pool samtang nagapatigan sa photoshoot. Sunod kay Rabia, "The diamonds are safe, you have nothing to worry about me." Kadungan man sa iya pagpalabot sang pagpasalamat kay Drake sang Luna sa pagpahulam sa iya sing diamonds. Ang Miss Universe patigayonon sa Mayo 17 oras sa Pilipinas sa Seminole Hard Rock Hotel and Casino sa Hollywood, Florida, United States. Balita sa patag sa sports, ginpakunahan sang big man sang Los Angeles Lakers nga si Anthony Davis ang team para nga ma-record ang ilas ni dako kapag daog batok sa top team nga Phoenix Suns sa score 123-110. Himo sang 42 puntos kag 12 ka rebound si Davis agud mapabili na ila pag-asa nga maglambot sa NBA playoff. Apang kinahanglan nga magdaog liwat ang defending champion sa mga nabilin pa nga games agud nga malikawan nga mahulog sila sa play-in round. Sa karon ayara sa peligro ang Lakers sa kag ikapito nga pwesto sa Western Conference. Nagpadugang pa sa kadimalason sang team ang hindi papagampang sa ila superstar si LeBron James kag Kyle Kuzma bangod sang injuries. Balita Espesyal! Alright!
Energy, Aksyon Boy! Kag sa atin, Yes, mga good ka-aksyon, morning! Happy Tuesday! Grabe ako na energy kaya Grabe, oh. pagkabalo ko nga makabaton tas ang Bisaya nga manok. Oh, pagkabalubong pagkabag, kabisa nga manok nga may dala scallops. Oo. Nga may dala scallops. Oo. Lain lang pirong na sa skala. Dito na pa restaurant kaya basi karon Gani man. Ipamangkot na naguros sa taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Oo. Kon ang Basi mga kuan na naguro mga lain-lain bala nga what's this? Species ano na lain nga kuan bala? kung sa ano pa do ka variety, The variety, fruits oo. na. Mga scallops siguro sila tanan, lain-lain ng variety. Oo. Diba? Para sa Santol, may Bangkok, may Mansang. Thailand. Tud ka, Thailand yun dyan. Mayroon man sang Bangkok. Charot. Bangkok lang na ba lang? Kuya nga, ano, sang ano niya. So kung gamay sina, ang Bangkok mo ng dagko, no? So kung gamay sina ng Bangkoking. Lain mo ng bakukang. Lain mo ng bakukang. Okay, sige. Mayo kay Clara. Dako na yung bakukang. Dako na yan. Ang gamay sina is bakukit. Ang pinakagamay-gamay pag yun. Ano ang gamay? Bakukitos. Sige na. Kailawin naman Go, ang go. natin. Ems Aboso, good morning, Dra. Oh, ano ganda si Ems? I-disown niya gigina ka. Gani, kagawad Good morning. Pero lang nga kagawad, nag-greet ko yan. Lang nga sige. kagawad, si kagawad Milagros Alir. Kag si kagawad mo, Nico Prudente. Oo, sang nano nga? Hinigaran. Sige. So, sa ato nga balita, special action boy, ato siya gali sa recreo gapam ngampanya na, mambal sang iya nga, balo ka na sinadi ang ato niya. Informer. Oo. Informant. Informer. Informantist. Ay, tiyalay. Sige. So, Dali kami kinamangkot sa protocol mapuli kung nasubong mo. Sige. Pag puli mo alin ka sa Manila, abot ka di sa Bacolod, i-quarantine pa o hindi na? Din alin? Alin sa Manila Morning, Tito Boy, shout out. Di morning, Tito Boy, shout out. Sino kabalo sa protocol sa Bacolod? Ano siya, OFW or hindi? Kaya kung OFW ka, paabot mo dahil sa Manila or sa Cebu, may quarantine ka 10 days. Dubali mas stays lang for like 10 7 days. days. 10 days nga quarantine. Tapos, kung magpa-negative ng imong, sa ika-7th day nimo, ikuan ka, i-swab. Tapos, pero bisan na negative, tapuson mong 10 days mo. Tapos pag abot mo din sa Bacolod, i-quarantine ka man 4 days para matapos mong 14 days quarantine. Sa mga ining mga way ko kabalo kung ni LSI ni siya or returning resident ni siya. Pero pag abot din Ano gusto mo basahon? Sige, basabi kay para sa ano ni siya? Sa ano ni siya ya? OFW niya, kag ROF. Amo nang ina na hambal ko bago lang kabalo ko na sa OFW kag ROF. Ang returning residence niya, kuha ka sa imong ang swab test result ka dira. Sa halina nimo, 3 days bala swab test result. Pag abot ko negative ka, papuli mo di, home quarantine ka lang ya. Home quarantine ka lang. Sige, okay? Sige. So, sa pagpadayon na natin Action Boy, sa ating balita special, ini mga diskarte ba lang kinahanglan para sa job searching, especially subong nga may pandemic. So, kagapon, dapat... Diyan kakaining si Renz John bala, ROF ni siya. Returning, ano kaning ROF? Returning, ROF. Overseas Filipino. Filipinos. Returning overseas Filipinos. So, pag abot mo da sa Manila, kung aling ka na abroad, abot nga, tapuson mo gini siya ang 10 days, dira kay bago nga protocol na sang National IATF. Tapuson mo ang 10 days sa quarantine dira sa Manila. Ika-7th day, ikuan ka na nila, iswab. Kung negative ka, tapuson mong 10 days. Tapos puli ka dis Bacolod, may 4 days ka pa nga home quarantine. Para matapos mong 14 days sa quarantine. Amo na sa Renz ang kuan ang protocol. Bago na siyang protocol from National IATF. Okay? Sige, okay? Clear na? Clear, Okay. So, sige, Action Boy. So, kagapon, ang isa sa balita special naton, ini nga job searching karon nga pandemic. Makinanglan diskarte kay bala ko Action Boy budlay sa bumangita trabaho, di ba? Budlay ka mangita trabaho sa wala pa pandemya, han Cebu nga may pandemya. So,
isa sa mga ginistoryan kagapon ining pasangkaron mo yung paminsaron, yung manabalanan. Kaga pabaskugon ang imo salig sa kaugalingon mo. And then next action boy, Ario, paminsari sang maayo kuno kag i-evaluate ang gusto mo gid. Kay kabudlay kung magsaylo-saylo ka action Correct. boy. Oo. Di ba? Balo ka kung gisa sa obra kung gisa, it's not really sang ang first consideration mo hindi gid ang sweldo kundi nga kung ang inang trabaho gusto mo na. Na balang kay siling nila kuno balang kung ga-enjoy ka kuno sa work, it does not become work na. Hindi na sa work kundi enjoy ka na yamo. Amo na sang nami da nga ga-enjoy ka sa imo trabaho bisan hindi gid lain nang isa nga taas yuldo mo pero do kag Wala enjoy sa ka trabaho mo. enjoy. Di Pero ba? may kagakusmod. Kaya at the end of the day, ano tayo sa kalibutan ng life is short. We must enjoy life. Life is short, di mangita kontra. No? We must Kaya enjoy ida life. sila. Correct. Okay? Sige. Kaya kung pa minsaron man na sila action boy, mga problema ka lang kag basi mo pa na ikapatel mo. Yes. Tamaan ka pa minsar sa ila. Okay? okay. So sige. And then next action boy, baguhon mo man ang imo nga ginatawag nga CV bala. CV. Curriculum vitae. Yes, imo nga or resume nga ginatawag. So kay basi bala wala ka to bala na edit bala nga mga Basi bilang nga tsura mo, edit mo man na. kinahanglan mo baguhon. Kasi syempre basi bala ang imo nga tsura te Sa pag-graduate mo sa elementary, pag valedictorian mo. May medal ka pa bala, tapos may mga garland. May mga garland ka pa, hindi na mo. Kay hindi na nila ka ma-picture out kung anong imo nga ano tag sinagani appearance bala, imo nga pleasing personality. Correct. Isa man na daan subong sa ginalanta action boy no? Oo. Ang imo nga pleasing personality. Dapat una-una pa lang nga paglantaw sa imo, uy, siya na ning ginapangita ko. Ay may ara nang nambal sa akon nga kung mag-apply ka kuno obra, kinanglan pag-apply mo daw you look successful bala. Daw ka successful ba sa imo, hindi ka daw kaluluoy sa imo, hindi na ganahan. Daw kinanglan daw naka-smart ka man. Para paluiluoy ka na kami mukhaon ka. Daw ka smart gid sa imo bala kay daw amo na isang ginapangita sa mga employers mo. Look successful. Dress to hindi to dress to impress. Hindi dress to impress. Dress because may dress ka. May Correct man? Agree? Wag lang akong wala ka dress. So mo na pamangkot sa imo, doors ga dress ka. Di may dress ko mo. Nan. Kung ay ko dress ko hindi ko mag-dress. Nan. Correct. Di kung hindi ka mag-dress, ano ka, ma-undress? Kalain mo gito. Bonifacio na yan. Ay, na siya. Undress. Undress. So, next action boy, dapat may kaugalingon ka kuno nga tatak. Tatak. Nando ka, ayan ang nga sa paghambal. Pero tatak ano ha, hindi negative. Baka mas blanca balan, asya na. Yan, tiyo mo ng tatak mo. Tiyo ka, hindi siya namin. Ang tatak mo blang daw, let's say, kapisan sa imo. Kapisan na. Daw kilala kaya nga ka-efficient sa imo. Na siya. Correct? Ang pisan rin sa efficient, pareho na sila, hindi. Abi ko lang Klasmitanay na sila. Klasmitanay sila. Hindi maglayo. Spelling lang medyo lainay. Ang bali mamban ko no, wear red pag interview mo kay hard ka dayon. Oh, really? Ay, gali ka. Lucky color sa job interview? Ambot lang way ko ni ka, Sige, siguro depende guro So, next action boy, Ario. Di ba subong nga pandemic? So, prepare ka sa ginatawag nga virtual interviews. Correct. Subong. Tuon ka na. Kaya hindi man ka physical interview sa imo. So, virtual interview dapat presentable yung mga tsura. Correct. Hindi ka basi bala na virtual interview, kara ka sa sulod sa gapungko ka sa basin yung bala. naman. Or basi bala pag virtual interview sa imo, may mga hinalay ka pa nga mga sa likod niyo. Yung mga kapantihan. Mga kulaknit mo daw. Nasa likod. Dito ka, action boy, nakaka-distract. Ka-distract. Kaya ba si Wai gatulok sa mga interview kundi sa mga hinalay mo? Or pag sa imo, bago ka lang bugtaw, hamba ka, tapos pamangkaton ka nga, tell me about yourself, mama ko, I'm graduate. Mag-graduate, so kuha na look up like this. Diba? Pero wala mang guro, may mama mo na interview na. Ato niya, sadya-sadya lang na yan. So, next, ang last action boy,
halungi ang mga ikayong lawas. Correct. Kaya kasi bago ka lang na-hired sa trabaho, ay nag-igo kaya sa COVID. So, hindi o kung naman na-apply ka ako lang, Jura mo, do tibiyon nga. Ay, kala. Ay, Doon mo na sa mga mag-hire si, ay na, ano, di ba si Mang Lakton mo natin sa... Nice. So, Di ano ba? ang tagid? Oo, Look of healthy, course. be healthy. Oo. Kaya kung healthy ka, happy ka. Oo. Di ba? Gusto ko, happy ka. Ay, kala. Ika very, ano ba? very political. Kala. Na si Juan Ponce really. Lo siya, gidi. Gusto ko, happy ka. Oh, happy ka. Okay? Erlinda Heroy Imalay, good morning. Kagay Winde Mores Artigosa. Kamangkot sa, nyamangkot lang ko pwede lang kabiyahe, may dala bata, sakay sa Ceres. Pwede gid. May dala bata? May dala bata? Oo, do. Pi- Okay Kaya lang alam mo na karang bata mo kung bilhin mo na karon niya. O siya lang pasakyon mo. would like. Mas delikado. Oo, pwede na kay basta alang-alang mo na sa bilhin karon, no? Aga hatag mo na sila consideration, ano? Yes. Magallanes Ninfa. Basta good ano morning. lang, ang iyong kantuan, importante lang. Susan Jaime Allen, no? Good morning. Ate, sige, okay na kita? Belated happy birthday, Grace, sa akong cousin, si Toto Harold Perwello. Kahapon. Yes, happy Birthday belated niya. happy birthday, Harold. Standby na kita sa Aksyon Hotline. May kaupon ninyo sa Aksyon, Brian Morden. Ang inyo naman diringan news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod.